hugot nga ginbaton sang pila ka mga miyembro sang Kamara ang desisyon sang Korte Suprema nga i-uphold ang nauna nga desisyon sini nga unconstitutional ang impeachment bato kay Vice President Sara Duterte. Sano kay House Committee on Justice Chairperson kag Batangas 2nd District Representative Jervil Luistro nga isa kuntani sa magapungko bilang prosecutor pananglitan nga nadayon ng impeachment, nakahanda na siya nga daan kung anuman ang desisyon sang Supreme Court sa ilang nga motion for reconsideration. Dapat batunon suno sa iya nga amo ini ang kahulugan sang rule of law. Dapat mandumdumon suno pa sa mamalidha nga ang Korte Suprema amo ang final arbiter sang tanan nga kontrobersiya nga nagapalibot sa implementasyon kag interpretasyon sa mga lahi kag pagsulundan. Suno naman kay Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon, ginatahod nila ang desisyon sang Korte apang kun makalampas suno sa iya ang 1-year bar sa Pebrero 6, handa naliwat ang Kamara sa pagbaton kag paghulag pananglitan may bag-o nga impeachment complaint. Pahayag naman ni Speaker Faustino Boje D. III, ginabaton man sini ang amo nga desisyon. Importante suno sa iya nga mangin mahinalungon sa proseso sang impeachment, bangod nga angot diri ang mabugat nga mandato nga gintugyan sa ila sa mga Pilipino. Ginpahangop naman ni House Deputy Minority Leader kag ML Party List Representative Leila de Lima nga ang Supreme Court decision nagmuno lamang sa technicality sang impeachment kag indi sa merito sang impeachment case. Ini nga ground suno sa iya mahimo paghihapon maggamit sa masunod nga filing. Bisan may desisyon ang Supreme Court suno kay de Lima, wala sang vindication nga natabo kag wala sang nalimpyuhan nga pangalan. Nagpasalig naman sa NAIAC Teachers Representative Antonio Tinio, Gabriela Women Party List Representative Sara Jane Elago kag Kabataan Representative Reni Luis Co nga handa ang Makabayan Bloc nga mag-file liwat sang impeachment complaint batok sa Vice President bangod kinahanglan ini suno sa ila kag nakasandig sa interes sa mga Pilipino.